tanan ninyo nga pamilya, mag-serve ka mo together. Amen. As one family in the Lord. Kag sa aton nga pre-request, especially sa pagbalik ni nang pani sa Hong Kong, i-pray naton ang protection kag ang pagpakamayo sang Dios manginyara sa iya bisan nga ato siya sa Hong Kong, bisan nga malayo siya diri sa Philippines, pero ang kamot sang Dios magaupod sa iya, kag ang Dios mismo magaupod sa iya. Yes. Kag i-grant sang Dios nga may maayo siya nga lawas didto, kag ang relasyon niya sa iya nga amo maayo lang, kag wala gid sang problema, wala sang conflict nga mag-rise up between sa iya kag sa iya nga amo. Kag sa gyapon ang church nga gina fellowshipan niya dito sa Hong Kong, gamiton sang Dios nga ang iya nga pagtuo, ang iya nga faith, padayon nga pagpabakuron sang Ginoo. Kag pamagi sina magapadayon siya sa pagalagad sa